Temporaryo nga ginban sang Department of Agriculture o kan DA ang importasyon sang buhi nga mga sapat kag pila ka animal products halin sa 7 ka ekonomiya sa Middle East kag Europe bangod sa nakumpirmar nga kaso sang foot and mouth disease o kon FMD. Sakop sang suspension ng Azerbaijan, Bahrain, Cyprus, Iraq, Israel, Kuwait kag Palestine matapos makumpirmar ang outbreak sang FMD virus serotype o kon SATI1 sa nasambit nga mga lugar. Suno kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., ini nga tikang ang ginpatuman para maprotektahan ang livestock industry sang Pilipinas, ang supply sang pagkaon kag ang pangabuhian sang mga mangunguma. Temporaryo nga ginbawal ang pagpasulod sang baboy, baka, karbaw kag iban pa nga mga sapat nga mahapos malatnan sang ining nasambit nga FMD nga disease. Lakip ang fresh meat kag pila ka animal products halin sa mga apektado nga lugar. Apang ang mga produkto nga ginakabig nga safe commodities pareho sa nga UHT milk, pila ka dairy products kag heat-treated canned meat mahimo gihapon makasulod basta kompleto ang kinahanglan nga veterinary o veterinary certification kag processing requirements. Ang FMD hindi peligro sa tawo, apang mahimo ini magtugas sang dako nga pagkalugi sa livestock industry. Rason nga ginmanduan sang DA ang mga quarantine officers nga punggan kag kumpiskahon ang mga ginadumilian nga shipment sa mga pantalan sang pungsod.